Maayong adlaw sa tanan. Ako gali si Rose Flores sang BEd 3-2 sang Carlos Helado Memorial State University, Binalbagan Campus. So subong nga adlaw, akon igapakita sa inyo ang akon ginobra nga scrapbook para sa hilikoton sa mother tongue nga akon igapasa sa ila ni Ma'am Mary Luna Mabasa kag Ma'am Ruby Esparagosa. Pagkabukas sang akon nga scrapbook, aton gilayon makita ang lathala sang topiko o kon table of contents. So una, may ara kita introduction. Ikadua, 5 ka malipot nga sugilanon. Ikatatlo, 10 ka hurubaton. Ikaapat, 20 ka paktakon. Ikalima, 10 ka quotation sa hiligaynon. Ikaanom, 50 ka English words nga mahiligay non translation. Subong, aton anay pagabasahon ang introduction. Ang paghimo sang scrapbook pareho ini sa pagsulod sa isa ka kalibutan sang pagkreatibo kag personal nga ekspresyon. Ini ang paghabi sang mga kapiya sang mga hinimuan, disenyo kag sugilanon. Samtang nagasulod kita sa sini nga paglakbay sang paghimo, ang kada pahina nangin kaniwas nga nagahulat sa pagpadungog kag pag-intindi sa kada pahina. Ang tactile nga proseso sang pag-ubra kag pagdugang sang dekorasyon, nagahimo sang simpleng album nga mangin matahom. Mag-upod ka sa akon sa sini nga artistiko nga pagsusi sang aton paghimo sa mga obra. Unang nga topiko, mga quotation sa hiligaynon, 10 ka bilog. Example, ang gugma hindi nagapas-anay, ang makahuluya nagakalamatay, ang mapisan madinalagon, ang matinahuron nagapandungog sa ulipon. Ikadua nga topiko, maghimo sang 5 ka malipot nga sugilanon. Si Elena, isa ka mabuot nga dalaga, nagahulat sa kakahuyan sang iya pinangabuhian, sa wala madugay ginpakita ang iya kahanda sa kahanginan. Si Ana ang magamay nga mananap sa uma, nagakabuhi sang simpli apang malipayon, ang iya kahoy nga hulagway nagahatag sang kalinungan sa kada isa nga makakita. Sa pagsalumuran sang adlaw, ginkit-an ni Roberto ang nadumduman nga sulat sang iya amay, sa sini nga sulat ginpakita ang gugma kag laygay nga nagapabakod sa iya kahimtangan. Ikatatlo nga topiko, mga hurubaton, 10 ka bilog. Ang tawo nga nagadala sang kahimtangan nagakabuhi sa kahingoyangay. Kung ang igos nagasulod sa kawayan, ang kawayan nagapilit. Ang palasyo nga gintukod sa baybay, madali nga ginatabunan sang balas. Ang madinalag-on nga bata, ginaaman sa sini nga ulod. Sa kahulugan sang bulan, madumduman ang mga panumduman nga malangyaw. Ikaapat nga topiko, mga paktakon o kon riddles. Sa puno may pahalaman, sa taho may kinaadman, ano ini? Ang uloy nalabot, ang tiyan naguba, pero nagahambal gihapon. Madamo ang mata, wala sang ulo. Nagakadlaw indi taho, nagauyog indi sapat, ano ini? Ginaabot nga permi, indi ginaabot nga tawo, labay sa bintana, indi makalakad. Ginauyatan, indi matuyok, sa kahoy nagapuyo, nagatuka, indi manok. Ang kahon nga puno sang kwarta, wala sing lukot, tandog sang kahoy, wala sing bunga, sa lawig nagapuyo, wala gihapon sing balo. Ang nagapaandam sa kahoy, wala gid nagatamak. Ikalima nga topiko, mga 50 ka English words nga may hiligaynon translation. Example,
telephone, telepono, television, television, hospital, hospital, chocolate, chocolate, hotel, hotel. That's all. Thank you for watching.